Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:10 na. May aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Malabutan sa ato yung pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo Tob las 9:15 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa 5 General Community Quarantine. I'm sorry, nagakalipat na ko sa mga classification naton sa COVID-19 kinablang we are trying to forget. Gusto naton nga malimtan ining si COVID-19. Aksyon Hotline. Prangkang istorya daw ay nakugana sa giging hinumdom sinisiya kay kadako sang problema nga ginpa himoy o dulot niya sa aton diri iya sa kalibutan mga kaksyon. Aksyon Hotline. Health protocol ang aton sining gina-remind na sa inyo ang ang standards nga mando sa aton sining DOH and of course ang Interagency Task Force. In short, sa otorisang otoridad agod nga mapadayon naton nga mag-amat-amat gid tunaw ining si COVID-19 mga kaksyon. Aksyon Hotline. Sige, las 8:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time na sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline. Ano balang dulu-dalag ko nga balita nga dapat naton hatagan sang pagtamod. This morning, i-try naton i-check karon ang patrol. May ara naman sang shooting incident nga naglunta diri sa syudad sa Bacolod. Duha konfirmado pilason. Aksyon Hotline. Ano bala ang ining balita mga kaaksyon sa daysin o ang ining mga biktima nga pinangluthang ini sila? I understand ini sa inalom naman sa area or sa area sang police station number 2. Aksyon Hotline. May pato masulbad ang pinangluthang nagligad si Mana, isa patay gito, isa na sa labat pilason, subong may duha naman ka mga pilason
aga pa sang banwa. Unsay nahitabo diri sa Bacolod man? Kumusta nga aton sini Bacolod City Police Office mga kaaksyon nga daw asod-asod na nga pinatsanay diri sa aton sa syudad sa Bacolod? Way labot sang pinatsanay mga kaaksyon in the broad daylight, early in the morning, sometimes sa mga late night diri sa Bacolod wala pili nga oras. May ara pa sa mga snatching diri in broad daylight maghapon. Imagine mo na yang wala ko nagabalik Sir Montisa sa MCQ MGCQ tong namuno ko. Pasensya lang. Mga kaaksyon ano. So ginatawag naton blang adlaw kayo nga dako ay na may mga nagalibot iya nga man nakamotorsiklo abi mo ko nagalagaw-lagaw lang gali kay nagapangita tsamba kag magpangsubmit kabag mga kaaksyon. Sige, ang iban nga balita lokal nga hatagan naton pagtamod sa aton sini nga pagpangalagad ang border mga kaaksyon sang ang border mga kaaksyon sang ginatawag naton inang oriental kag occidental diri sa aton sa probinsya or island sang Negros amat-amat na nga medyo ginamat-amat na nga bulubuksan mga kaaksyon para sa simple nga sinalayo naton sa oriental kag occidental. Di mayo man ano, ang aton sining mga otoridad, ang aton sining mga public officials nagapangita gid sang ideya no para lang gid nga ang aton sining ekonomiya mapabalik-balik pila ka adlaw sa normal. Kay prangka nga istorya bisan ara data sa situation nga new normal nga panahon. Ako palang taon yung normal na ini pero hindi pagidasig nga madasig nga makabalik-balik kita sa alibantar sa sitwasyon ta. Imagine mo na nga masulod isa ka tuig iya nga kontrol ang aton sini nga paggiho, kontrol ang aton sini nga pagtrabaho. Wala sa mga night works mga kaaksyon kay ti ina balang dapat manago ka. So subong ginaamat-amat na indikasyon, no? Indikasyon ini nga ti masulo sa naaw na kung sa mga Tagalog pa nga term, lilipas din ang mga madilim na mga araw. Damo sinabala. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa gihapon i-check nato ni karon kay kumusta ang storage no sang aton sining ang aton sining ginatawag iyang bulutangan sang bakuna. According sa report di sini nga mga binulan or next month na sa March mga kaaksyon balang ang bakuna dumaabot na gid diri sa pungsod Pilipinas. Kumusta iya ang aton sining preparation? That's why abo na nga amat-amaton tanadula sa utok naton si COVID-19 ang aton tutukan subong ang bakuna kung paano naton ini iplastar diri. Sige, pakaronan ta na karona. Ang iban nga bulobalita sa nasyonal mga kaaksyon kagabi action doors wala si presidente no. Wala siya sang talk of the nation niya wala no. Okay, tingala ko do katawhay subong sa national issues. Ang dako-dako nga balita lang kahapon didto sa Cagayan ining pagluthang sang anay alkalde mga kaaksyon, busy alkalde man kag duha sini ka mga upod, driver kag civilian nga nagkalamatay. Grabe iya no. Inigin ambush ini sila sakay iya sa van. Patay gid apat gining patay sa Cagayan ini. This morning nagwa ang report nga ining ginpatay mga kaaksyon yara sa listahan ni Presidente hindi kay Presidente listahan kundi ginpasa sa iya nga ara sa listahan kon illegal nga droga ang pagahambalan. Bauti na ning kakatabo sa palibot diri sa Negros Occidental ang pangpangluthang di sa nagliligan nga mga inadlaw sa mga banwa kag syudad naka-connect, naka-link tanan iya sa illegal nga droga. Susko, hulaton tani, no? Kay halos ang ginapamatay subong may legal nga droga. Kabudlay nga sitwasyon, halong-halong gid, no? Kay pagkatapos ang pandemya, mga kaaksyon, subong daw nagbalik iya sa illegal nga droga yung pinatsanay di sa Pilipinas. Sige, ang COVID-19 kahapon mga kadlaw, anyway, subong adlaw nagsaka gali ang presyo sa aton nga gatong ho. Sa ang gasolina 75 centavos, ginubaw kadako no. Ang diesel naman niya piso kag 25 centavos, ang kerosene naman piso kag
10 centavos mga ka-aksyon, big time ba? Agunto naman nga aton nga mga driver ni nga nagabiyahe sang taxi, ang ilas rin nga nagabiyahe sang salakyan di pasahero nga jeep mga ka-aksyon, kaya ti saka naman ang presyo, amo mangyapon ang plite. Kaya mga driver tayo, kaysa man kuton taway kamoy plano pasaka plite, hambal nila kaluluoy sa mga pasahero ta. Nga padungagan ta naman ang plite. Sige na lang, antos my love na lang. Sige, ang COVID-19 sa Pilipinas mga kaksyon as of yesterday, sang hapon, may ara sang 550,860 na ang positibo. Ang bag-o kahapon is 1,685. Ang naka-recover, nagdangat na sa 27,588. Kag ang ang aktibo, ang naka-recover mga kaksyon is 511,755. Kag ang patay 11,517. Kung bakuna ang paghahambalan, si Presidente Rodrigo Duterte. Anyways, ang bakuna daw manog abot na gid sa nambal naton diri sa pungsod Pilipinas. Amo ning ginabantayan na gid subong, amo na ning ginabantayan gid subong. Kahapon sa Attorney Harry Roque Macaction, ang presidential spokesperson nagpalayag. Liwat nga naghambal si Presidente Rodrigo Duterte nga ini siya ang magpabakuna in public mga kaksyon. Pero isa nagliligad to dusok butong ng statement niya. May maghambal siya nga ti pababakuna siya una, no? Binawi niya na naman. Siya malisensya kung ano sa doktor, ti normal ina kay may edad ning presidente ta. Nagwa man ang report nga daw yaga man ang tugani ngambal niya mapabakuna siya pero sa alatrasan siya mapatublok. Daw kalango-lango man ang tosang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. And yesterday, si Attorney Roque naman nagpalayag. Si Presidente Rodrigo Duterte naghambal nga mapabakuna siya sa atubang sang publiko, mga kaksyon. Anong bot silingon diri ni Roque? Kay luyag man ni Presidente nga makahatag sang mangin modelo siya sang pumuloyo sang Pilipinas, agod kumpiyansa ang publiko magpabakuna man kay i-base naton subong sa survey. Majority mga kaksyon sang mga Pinoy ang hindi iya magpabakuna. Hindi iya magpabakuna. Ti subong kadamo sa nagahambal nga mahapos lang inganyuhon ang tawo kung mismo ang aton sini nga mga public officials una nga magpabakuna. Sa publiko mismo ti way kita nagatumod di kay Presidente Rodrigo Duterte alone mga kaksyon, kundi tanaan nga mga public officials like gobernador, congressman, vice-gobernador, board members naton dira, mayor, vice mayor, ang aton sini mga konsehal diri sa Bacolod do kalinong di. Do kalinong di do way tinimok-timok kag Negros. So kung mahimo ini ni Presidente Rodrigo Duterte, wala sang rason nga mga public officials ta diri sa lokal magpa-cute-cute lang kag hindi ini pagsundon. Kag nagala man kita sa publiko nga kung himuon sa mga public officials naton ayhan kumbinsido na kamo nga magpabakuna man kiti nga hindi ini mandatoring bakuna mo. Oo, inaguro kon frontliner kagid, no? Pero kung hindi man naka-frontliner, wala sang may makapugos da sa imo. Si Presidente Rodrigo Duterte, pilian niya ning duha. Pfizer mga ka-aksyon o kon AstraZeneca. Imagine mo na, sa action Henry kaduso ining Sinovac, pero pilian niya Pfizer kag AstraZeneca. kasadya nga obrani, no? Sagiya ka duso ang Sinovac mga kaksyon nga ang baklon gikan sa China, pero ang pilian niya Pfizer kag AstraZeneca. Anyway, sige. Anong problema subong? Ang survey nagapakita dito man sa national surveys kay diri sa local. In fact, diri sa Negros Occidental may survey di nga nagahambal nga majority ya action hands ang pumuluyo hindi ya magpabakuna. Sa national the same nga senaryo. Anong pinakarason sa mga tawo? Suno sa ila hindi matago may kahadlok. Ginaihimplo nila permi ang nagluntad tubla sa dengue, tubla di vaksya tubla.
nga nagkontrobersyal ato. Actually, kung wala lang to nagkontrobersyal because of money involved and corruption, Action Henry, why man to nakitaan yung ding vaksya, galing may problema sa dengue. Galing kay may nakatukib, kay may corruption sa pagbakal sa din vaksya ato nga vaccine, amo to nga nagtribukaho nga kuno delikado ang ato nga bakuna against sa dengue. Amo to nga sumikat ato hasta nga porting inaway tos national kay may nagkalamatay ito ti basib patay naging banto. Ti subong amo ning sitwasyon hulaton ta. Si Presidente Rodrigo Duterte hindi taman mabasol ang pumuluyo nga magpamalibad kay mismo ang mga public officials naton amo nagahimo sa mga hindi amo dira sa ila sini nga palangakuan. Ti tawo man na sila mo. Oh, tawo man ni sila, hindi tani sila yung mapilit gid iya, no? Hindi tani mapilit. Anyways, isa sa rason pagid subong kay according sa report, duay pagidman takita action hands nga may ara sa mga advocate nga nagahimo sang information drive from the authority nga magpatigayon iya sang pagpahangop sa publiko to educate the public abi or i-convince ang tao abi nga ti pabakuna kamo duay pagigkwek bati Oh, nga ini dapat trabaho ni sa aton sini nga mga otoridad nga may ara sang ihibalo. Pero tika, ano balang ginahimo karon mga ka-aksyon sa aton sini Department of Health regarding sini action doors kay magluwas iya sa aton sini nga mga local officials. Ang aton sini nga Interagency Task Force. Ano balang trabaho sang DOH sa sini mateniyon agod nga pahangpon ang aton siring nga publiko angot iya siring buro bakuna nga ini. I-check naton abi ang taga Region 6 diri sa aton abi ang spokesperson sa Region 6 mga ka-aksyon kung ano abi ang ginahimo nila nga tikang ako pamangkot ko da sa inyo subong sa nagapamati may ara na sa naga-edukar da sa inyo kung ano balang unod gid sining buro bakuna nga ini. Kay halos kalabanan subong mabatian naton ti diri sa Action Radio nagapalabot kita nga ang bakuna para sa amo ini, ang bakuna para ning kwan pa ang bakuna para sa amo sini, ang bakuna para sa amo sina, ang bakuna dapat amo sini. Diriya sa pagpangalagad naton ya may kakulangan ina kag hindi kami otoridad gid nga maghambal sila kay dapat may tawo gid nga amo nang iya trabaho. So, kung plus pagid may nagaginawa sa social media, nga may nabakunahan nga muning resulta, although nga hindi man sigurado gid mga ka-aksyon ang ining sitwasyon, problema gid nga dako pila ka adlaw. Amo na ang kabalo kami ara sang mapabakuna, may ara sang hindi mga ka-aksyon, no? Ti dako ining hassle gid sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Gina-try naton contact sini materiyon mga ka-aksyon ang aton sini nga otoridad para at least may ideya kita ari sa aton sini nga linya. Hello Doc, good morning. Good morning. Welcome to Action Radio. Si Action Brian Morden sa linya naton si Dr. Jen Juanico, ang spokesperson sa Region 6. Ma'am, again, good morning diri sa Action Radio. And ma'am, pangangkot man lang kami ma'am kon regarding sa bakuna bala nga information drive based iya sa national nga survey kag diri man sa lokal medyo kadamo gid sang hindi magpabakuna Doc. Anong ginahimo nga tikang subong sa aton DOH Doc? Yes, good morning Action Brian. Nakagsitanayan tayo palamati sa Action Radio Bacolod. Yes ma'am. Yes no, as of now still ongoing kitang aton nga mga information campaign para sa pagbakuna sa COVID-19. Although ang aton kalaman nga information is still towards sang aton nga first priority group, which is amo na ang aton nga mga frontline healthcare workers, no. As of now ara man sa gagwa sa mga surveys kalabanan, even sa mga local surveys ng aton mga LGU, almost 50 to 60% gid ang vaccine hesitancy even sa levels ng aton nga mga frontline healthcare workers. But what we have noticed balaan during consultation meeting sa ila, siguro may mga gaps lang no with regards sa information. So by the time that they know na kung ano ang benefits of the vaccination, ano na ang magiging kung naklaro na ba sa ila no kung ano mga tabo with regards sa COVID-19 vaccination, so taas man no damo man naga-convert na
hatag naman sang ilaman nga yes and consent for the COVID-19 vaccination. Ano nga group ini Doc ang ano man nagapadulong sila sa community or ginatro channel naton sa mga BHW or barangay health worker? Ano nga situation Doc ang ginahimo subong? Kay diri sa amon sa Bacolod do kadamo pagid sa nambal nga tiway pagid sila yan nakahibalo. Although nga bakuna is bakuna against COVID-19. Diri do wala pagid ideya iban kon mayara sa mga advocate nga nagapadulong sa ila sini komunidad. Yeah, because currently ang aton nga drive is still towards the first priority group which is our frontline healthcare workers. Okay. So may ara kita mga generic nga mga FAQs or mga frequently asked questions para sa COVID-19 vaccination. However, ang pagpaintindi natin sa general public medyo hindi pagit man amo na dalom because ang aton nga first priority is ara pa sa aton nga mga healthcare workers. We also want to syempre improve gid ang knowledge kag ang perception man sa aton nga mga healthcare workers because later on sila man daan ang pa-facilitate man kag magiging champions ang aton nga COVID-19 vaccination. So we bank sa aton nga mga frontline healthcare workers nga once they have that knowledge mabalaan nila kung ano ang benepisyo sa aton nga COVID-19 vaccination, aware na sila kung ano mga expect nila after the vaccination, much easier for them also to convince the general public now kay sila mismo may first-hand experience na sang COVID-19 vaccination naton. But yes, we have also been distributing mga IEC materials natin for the general public. However, we acknowledge man nga medyo hindi pa gid amon nakagrabe ang mga campaign drives naton with this, but we are already starting gid nga i-full blast na gid ang aton nga information dissemination campaign. Okay, amo na gali So meaning ang anyways ang pag-intindi ko hindi man niya kay one shot lang giniya in one day or 1 week ining pang-inject naton sa bakuna. So hindi gid man dapat mag-cramming iyang publiko ya Doc mag regarding sini Yes, sir. So ang aton nga COVID-19 vaccine nagaabot in tranches meaning batches. So by priority man kita kung mag-conduct kita sang bakuna. However, balaan natin kay after sang aton nga frontline healthcare workers magasunod na dira ang aton mga indigent and senior citizen. So sila man ang tutok man sa aton nga campaign for information dissemination. Now naintindihan sa publiko nga ang wala pa kagamo nag-question na why pakalambot sa komunidad gid kay amo na dapat ang aton i-edukar ang mga frontliners anay kay amo ginis lang pinakauna and then suliton talang Dok sila man ni mahatag sang pag-educate sang pumuloyo na later on suliton talang kay mayara sang nagapamangkot again regarding sila mo sina Yes, sir. So, ang aton nga campaign education na channel ini sa kalabanan gid sa aton nga mga health centers through our BHs, through our BHWs. We are also inviting mga medical experts naton sa pagpabulig man explicar sa aton nga mga communities ang benepisyo sa COVID-19 vaccination. And at the same time, nagakampanya man kita sa aton nga mga local chief executives na sila man mismo makapatigayon man sang information drive sa ilang respective LGUs agud nga mas maintindihan pagit sa pumuluyo nila ang benepisyo sa COVID-19 vaccination. So meaning within 1 year hindi matapos-tapos gali ang bulo vaccine nga ini kumbaga all the way na niya Doc sa bugos nga kabuhi ta sa kalibutan nga ini. Yeah, as of this time ang ginobra nga development plan sa aton nga gobyerno is a 3-year period, so that is from 2021 to 2023 for the COVID-19 vaccination. Pero diri sa aton niya sa Region 6 diri sa Negros nahambal ko kaina may mga surveys sa ginpatigayon diri nga muna daw hadlok gid sila. May dapat gid ta bala Doc kahadlokan sining bakuna sa inyo dira syempre ginatun-an nyo ini subong na lang may edukar kita gamay gid lang may mga tawo abi nga nagaduha-duha gid ba hindi naton sila mabasol because sa mga nagkalahinabo nagligad to nga to mga dingbaksya kaga ini mga nagaginawa sa mga social media dito sa iban nga pungsod nga tiway man taga niya sang proved di way man conclusive nga matuod ini mga reports nga ini pero ano giniblang resulta sining bakuna sini Doc Yeah. So ginatanaw naton kung ano ang mga perception man sa mga tao with regard sa aton nga
COVID-19 vaccination. And syempre may mga previous nga mga experiences sila with regards sa pagbakuna. But siguro masandig ini sa kabuuhan gitno nga National Immunization Program sa ato nga gobyerno. It has been there since 30 or 40 years ago, nakasugod na kita sa pag-vaccinate even sa mga kabataan. And I think even the experience of COVID-19 na vaccination, although this is a novel vaccine, meaning bago na siya yung bakuna nga kina-introduce natin sa aton nga mga general nga public naton, but nakitaan man natin nga sa mga studies nga gin-conduct sa mga nakalain-lain nga mga pungsod, gagmay katama ang mga effects, mga side effects nga nakitaan, kalabanan sini mga minor or mga common symptoms like ang flu-like symptoms after siyang pagbakuna or sakit sa injection site. But ang mga severe symptoms natin or mga severe reactions like allergy sa bakuna, so far to very, very rare gid nga nakitaan after the COVID-19 vaccination. We would just like to share also nga Yes. I think sa experience mas ang kadamaan gahambal gid sila nga it is better nga na-experience nila ang reaction sa vaccine compared nga mas ma-experience pa nila ang kakugmat gid mismo sa COVID-19 sakit Kay although iban sa ila nag-mild lang or nag-moderate lang ang symptom, but syempre ang epekto sila sa mental health naton though mas grabe pa gid compared sa pwede nila yung ma-experiensyahan if they receive the vaccination. So the vaccine itself will help our body to develop our immune system against the COVID-19 para mas makabato kita sa COVID-19 infection. Okay, at least may nagapamangkot how about kundi may mga effects siya after sa nga shot abi or ikaduha nga shots abi. May mga long-term effect or side effects sa body na tundok sa nabakunahan? So as of now, hindi pa gid amo nakadamo ang study or datos naton with regards sa long-term effects or immunity nga ginahatag sa COVID-19 vaccine naton. But it suffice to know nga as of this time, it can give at least sa mga brands nga available naton a 50 to 90% na protection against COVID-19. I see. At least maamat-amat convince ang publiko regarding sinikiti amo na sa una ang ginakadlukan ta COVID-19. Subong bakuna na ginakadlukan sa pamuloyo. Dok na sonaran nyo man na dok na. Yeah, actually mabagi naton there is hope after all sang ginagyan naton nga COVID-19 pandemic because nagtililingog gid ang mga eksperto naton para makaubra sa pambato diri. So I think this is also a blessing man sa aton nga early on wala pa nalabutan sang 1 year sa pandemic. May ara na sa mga bakuna nga na-develop already. Lastly Doc, check lang naton kay according sa report from National nga this February or March abi or daw ginalaom naton na next week gani may mga bakuna na gin man magaabot diri sa aton and I understand nga sa mga provinces may ara na sang ihaboy man nga bakuna. So naka-check sa inyo pa na authority doc to check sa mga lokalidad kung may mga storage sila dira nga kapable abi nga mag-handle sining nasabit nga bakuna doc. Yes sir so since we had the knowledge na nga may pag-aabutan kita nga COVID-19 vaccination, nag-groundwork naman kita in terms of our training capabilities at nga capabilities man sa pag-handle sa bakuna, especially nga may mga vaccines na sensitive kita katama sa ilang storage. So we have our ongoing consultation meetings kag-weekly man nga pagsugilanon sa aton nga mga local chief executives and ang mga lideres sa COVID-19 sa mga respective LGUs naton agud nga mapatigayon Manila ang pag-assess kag ang pag-ubra sa plano para sa ilang paghahiwaton nga COVID-19 vaccination. So yes, we have already have our initial assessment for our cold chain capacity for Western Visayas. Okay, di man ta gusto Doc nga makabakal kita pag-abot diri wala kita sang storage and mausikan basi maggalain ang sitwasyon niya siniti useless kag mausik kita kwarta na tundok bala mo nang botselingon tade. Yes, I agree with Action Brian nga amo gid na isa sa mga critical steps actually sa pagplano before we can actually have our
vaccination. So amo man ni ang ginatutukan subong sa Department of Health together with the members of the Regional Interagency Task Force and Regional Task Force no. Aha. Agud nga mapasigurado gid naton nga once the vaccine is here sa aton sa Western Visayas, ready na kita mag-vaccinate na sa aton nga mga pumuluyo. Sige, with that talk, next time may interview kita libat for more information regarding bakuna na naman ang tutukan naton. Doc, salamat sa imo sa time. Good morning, mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Thank you so much, sir. Yes, sir. Action Hotline. Si Dr. Mary Jane Juanico, Maka-Action spokesperson sang DOH. Amo ning manami balay sa taga Region 6 kay bisan i-text tawag mo sa anytime ara sila to inform the public. Action Hotline. So much for that, Anay. This morning, mga ka-aksyon, nisugpunan talang in at least amat kita makatag sang gamay nga information what is bakuna and anong effect sang bakuna, anong ginahimo subong kun bakuna ang pagahanbalan. Goodbye, COVID-19. Action Hotline. Dugay-dugay may balita kita sa patrol, mag-live-in partner, ining invention ko blakina, mag-live-in partner, ining pinanglut, hangabi check tanay karong pagbalik sa aton sa nga pagpangalagan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning sa mga nagpamati sa aton subong si Madam Olivia Hulagting. Good morning Mr. Action Brian, naga-monitor ko ni. Jean Oy si Sir Araman, si Benji Bernardes. Good morning Action Brian, doubt gidya mga pumuloyo subong kay wala assurance ang COVID vaccine. Gayo man lang man gani ang infected ka COVID bisan wala bulong o utan-utan lang na katapat niya. Kwan ina alaswa. Labayan Eduardo Jr. Good morning Arb, hasta subong wa ay patakabalo sang diin mapalista. Ay gali. Oo. Kadto ka mo ma'am sa kwan sa inyo sining respective barangay dira. May form na da ma'am nga i-provide si barangay kag ilista nyo da kung sinong gusto mapabakuna, ha? Sila ni Ortega Mahinay Araman, Lilia Taton, monitor lang kami hindi kami pabakuna ya, bahala na. Virgil Pinda, Action Bri, good morning, monitor always lang, diri kami gihapon sa Mycelin Homes, halong kagid pirmi and God bless you always. Salamat nanay. Si Audi or Odi Lupes, good morning Sir Bryce, from Bunga DSB, kababayan ko ini. Din kamuda sa may bunga man. Melchor Baroka Rombines naga-monitor. Marilo Villar Tanaman Araman. Alex Montesa na huya ang wala huya. Gusto niya papatihon na liwat ang mga tao sa iya istorya gisi. Sir Brian, mapabakuna na lang siya sa polio o kon sa HIV sa alatrasan. Sherilyn Oro Javier, good day. Magsumbray, always monitor lang kami dire sa Santo Niño, Barangay 2. Salamat. Bilen Salaw, ma'am, good morning sa Tango. Joseph Oria Araman. Lorna Cristobal, good morning, Sumbray. Ari lang kami sa Orban 2, Mansilingan. Salamat. Alex Montesa, basta panimaho na ang eleksyon, sugod na tinumbahanay. Mga pulpol nga politiko under sa palpak nga administration, Sir Bray. George Rodilin Gabanto, good morning, Sumbray. Regards lang ko kay Kagawad Juana. Ba, daw laid ang imo yung tirada. Jocelyn Liboon Dispoho, Kagawad Ju. Ando, ikaw na ginakuan-kuan niya ho? Si Carol Montoya, good morning, Sumbray, monitor by FB Live from National Printing Office, Quezon City. Ginatamyaw ko si Daiting Gonzaga kag Mikay, Kapunpon sa Granada. Ay, salamat. Ria Milia Ladjo, naga-monitor ban. Good morning, Action Bray. Ara kakaron sa gabi. Yes, kakaron sa gabi. Veronica Santillan Manukan, ara man, good morning. Si Alex Montesa, tani balik na lang ang status nga MECQ. Sir Bray, miski paano makontrol kag ma-minimize ang paglumbayag sa mga kabataan sa dalan nga pinabayaan. Galing, bisan ano mo ka-control sa mga kabataan, subong bisan ginikanan, hindi gini ka-control mga city officials pa. Ay, sus ko mga kabataan, subong nakabudlay, ginpinchindihon. Si Binmar Malakad Colyantes, naga-monitor man sa Riyadh, Saudi Arabia. Bao, salamat. Imbong Jocampo, good iya magsumbray, ga-monitor na kami. Salamat. Si Nana Elizabeth Malaka Gamala, good morning, Sumbray. Keep safe always, God bless, and more power to ARB, number 1 AM station. Daghang salamat. Ligay Villares Achivar,
Good morning, Sir Brian. Watching FB Live now. Ramon and Lucia Chivar, Kawayanan, Talok. Thanks. Binmar again. Good morning, Sir Brian. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Regards sa mga taga-barangay Kanroma. Di ni gani. Isang guy. Oh, di ni Kanroma man. Okay. Pasensya nagtalang los. Morning landa from firing line to hotline. Daw firing squad yapon ang peg mo, Sir Brian. Amo na aton nga tatak. Firing squad ba. Lito Dayap Araman ay ari na si Kagawad Joan, no? Ari Sir George, si Kagawad Joan ari naga-monitor sa aton subong. God bless man. Homalo Mina Araman, si Sir Alex Fuentes, maing aga. Sige. Alex Montesa again. Sige. Ara sila. Dalang iban pagipangitaon, tanang iban. Di kayo nagalumpat siya abi, no? Guillermo Ricaforte, good morning, sir. Monitor sa Barangay Bata. Salamat. God bless. Okay. Sapphire, lovely Mithiesta. Good morning, Sir Bry. Good morning from East Homes 4, Mansilingan. Okay. Isayas Alberto, monitor lang ko diya. Purok Medalya. Sa Medalya, Pahanukoy. Ano? Nonito Novero, good morning, Sumbray. Monitor lang kami ni Grandville Subdivision 1. Keep safe always. George Rodilin Gabanto, good morning, Sumbray. Insakto na nga kinanglan gid bakunahan ang mga tao para sa COVID kay para ma-sertipikahan tanan nga tao hindi na matawag nga COVID. Kay ang meaning sang COVID, Certificate of Vaccine Identity. Amo nang meaning niya gali. Olivia Hulagting Araman, naga-monitor. Sige. Lolet Atos Digayo. Good morning, Sumbray. Daw wala nagin untat pinatyanay sa ato diri sa Bacolod, Sumbray. How? Gani man. Subong mag-live-in naman pinang tiro, pero checkta kay pasalamat kita duway din ng kalatamaan, pero ara sa ospital subong ginatabangan pa. Sir Bry, pamatyon lihog sa taga patamyaw sa taga Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra, sa pamilya Katige, sa Lodares, Gabituya, Serapio, Charito, Sumalde, kag Mugar. Ang pagpanamyaw naghalin sa Gabunan, Guillermo Clarito as in Gimo. Thank you again, Sir Bry. Okay. Sige, standby ka muna. Kaya pagbalik tayo, check ng patrol. Sining mag-live-in nga pinangluthang naman sa area sang police station number 2. Dra lang ka mo, ha? 8:45. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na niya'y sansanan mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hiyadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pabalik naton sini nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:54 na. May aga lang kay Ioj Airo na nag-monitor sa aton nga pagpangalagad si Pilton Lipura Araman na sa Pasay City. Salamat. I-check naton patrol be kay ara sa Action Eden sa area mismo sa Purok Sigay. Sining mag-live-in nga pinangluthang sa ila sining nga puloy. Andira ipasaysay tabi kay Action Eden ano natabo gid sini mo na ano na ning sitwasyon dira sa Barangay Dosman. Tingwaan tabla malabot karon ng ila sini Barangay Kapitan dira abe. Kung anong security na no ang patrol anong security dira sa ila sini barangay nga ang dapat guro may one entrance one exit kamo dira guro kap ay no para ma-identify ining mga tawo nga nagasinulod dira kag kuan mga ngalan no magamit kamo backtrack na guro. Kay ti amo ni kalatabo do kadamo na sulod hanganay dira mga action check na tubing patrol. Action Eden, good morning. Kita diri sa gihapon sa Purok Sigay, sakop sang Barangay Dos, siyudad sa Bacolod. Kundi may isa naman ka shooting incident nga nagluntad sinigid lamang nga aga action drive. Sa initial natin nga information, gikan man sa aton sini kapulisan nga mag-live-in partner ni Gilo Action Drive ang biktima. Bali ginsulod din sila Action Drive diri sa ila ginarentahan nga balay. Kag ginluthang yung Action Drive sang isa ka persona nga wala pa makilala. Mga pasado la 6 or 7 kuno Action Drive kay ina. Pero na usisa pa initially si Police Staff Sergeant Jerwin Catolico nga mo siya ang investigador sa among nga kaso nga ang biktima ang lalaki Action Drive initially ginkilala kay Ransmore Banyas. Ransmore Banyas 29 anyos ang edad. Samtang ang nakuha nila Action Drive sa ngalan sang babae si alias Miray Gidlang. Bali sa pagsaysay sang kapulisan Action Drive sa inga di nga pag-investigar tulog ining mga biktima Action Drive. Bali ang sitwasyon sa ila balay babaw dalom ni Action Drive nga gamay lang ang sa dalom ginagawayan Manila. Pero ang sa babaw dira ang ila sini nga kwarto kon palahuwayan. Yun saka sila Action Drive sang ining suspectado kag ginluthang Action Drive na ano man tadigan sa mga saksi anom kuno ka beses kag naglumpat pa ni kuno gani Action Drive ining si Ransmore sa ila kini W Berhadre rason nga naguba din sa kilid nila ayon din kawayan lang man Action Drive made of light materials naman ang balay. Actually the Facebook live kita subong pero siradaan na Action Drive ang kudal sang balay. Pero ti paglumpat Action Drive kag ti nakita man sang suspectado nga pilason na ining mga biktima nag-exit man sa dayon Action Drive nga wala lang sang may natabo. Pag makita mo diri may lima diri Action Drive ka numbered nga basiyo sang initially caliber 45 Action Drive nga armas luthang nga ginagamit. Una-una pag Action Drive kuno medyo wala pa may nagpalapit dibla sa mga biktima kay ang sitwasyon kung makita mo di Action Drive ililikit ng ibang mga puloy-an. So meaning ining puloy-an Action Eden why niya sang kulo compound. So pagwa mo sa pertahan dira nila dalan dayon do footwork abi. Okay. Correct Action Drive. Pero ti may kudal man sila yung kaugalingon. Pero ti
Pero amo to action bray sa initial nga pagpungusisa sa kapulisan, Aha. maipilas sa ulo ining lalaki, si Uy. Banyas. Aha. Samtang wala pa may baluan kundi gidang igo sang babae action bray, Aha. ara sila nga duha gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Anong sitwasyon man? Why ni sila pamilya sa kilid nila? Dira nga daw gid sa may makahambal daw? Action Eden? Wala gid action bray kaya na istorya ta actually ang tag-iya sa ginarentahan ni nila balang nga balay. Oo. Ito wala man lang nihay-lihoy gid action bray no. Duwa pa lang man kadua pa lang man kabulan diri sila kay ti ang lalaki taga Banago. Oo, taga Oo. Banago. Ang babae action bray wala pa nabaluan kung taga diin gid no. Ang dagang ang owner sang puluyan way gid ideya kung anong trabaho niya sini, pedicab driver, e-bike o kon professional ini, office worker no. Aha. Sa bray sa kay Sir Canlas, amon sa tag-iya di sang balay. Aha. Wala man lang sila hilabtanay kuno action bray kiti ari man lang kuno mag-live-in partner, wala Aha. man kuno sang trabaho. Ari lang gid diri nagatiner sa ginaparentahan nga puloy ang gipamangkot sa pagani kung tagpila ni renta din nila 500 pesos kada bulan action bray kay ti mangkot kung wala yun sa nang usisa kundi mahimo pwede makakuha sila bisang inugbayad so amo na action bray dali kay ti duwa pa man lang di sila kuno kabulan kag ti do wala man lang di sila hilabtanay action bray actually tubang diyan ni ila balay nakabati kay ina sang lupok mga anom ka lupok action bray wala naman lang sila yan nagwa dayon kag nang usisa kay sino man mangisog nga nakabati na sang lupok sa armas luthang kag may nakita pa sila lalaki nga nagaditbit sang armas action bray tinaghapa na lang sila actually nagbanda pa digani sa ila puloy ano Ining ila puloyan action Eden halin ka sa highway dira mga layo-layo pa ne. Mga layo-layo pa action bray kag ti ari gidi suludlon man so kung aral lang siguro sa mangisog at action bray tani no nga sugata sa mga sa suspetsado I mean bisa na sipa lang siguro nila action bray or ano kay ti diri ililikit na gid ang mga puloy-an galing kay ti kabudlay action bray hambal nila bla kabudlay nga mag-intra man sila action bray sa amo ni nga ano nga sitwasyon. Barangay official action Eden, may tada subong may maistorya barangay officials da, purok president, wala gid action bray actually pero tinguan naton nga ano nga maka-istorya ni bala sa Gilanon sa tag-iya action bray sige kay naglakat na siya actually pero pamangkoton naton si Sir Edwin Canlas action bray sige be Sir, mayong live ka sa Action Radio Bacolod. Sir, ang ano di kilala mo na sir? Ang mga mag-live-in garenta na sino? Magulang lang naman kilala sa din. Bali, paano ni sila sir nakapalapit di sa imo nga naghambal nga marenta sa imo nga balay? Hindi kilala naman siya naman sa lagyan. Nakilala sa ano sir? Naputuwak di. Dili lang kami. Tambay kami. Okay. Pero taga diin gining lalaki sir sa pagkabalong. Sa Banago, na sa kanya. Banago. Tapos diri sila nagrenta sa imo. Sir, ano nga obra sa lang? Wala, wala kami sa lagyan. Oo, wala yun sila. May mga ibang nagasulod sila ba lang, sir? Ang babae, ano obra, sir? Wala man. Wala man. Ang laki, wala man obra. Pero ano yung pagkilala man ni sila, di sir, do hipuson naman di sila. Kung gagawa man di sila. Magagawa man. Galagaw man di sila. Pag naghahalubilo, man di sila ninyo. Action ba? Ano may nakitaan si Sir Dang? Gusto may nagabisita da abi or nga sitwasyon? Wala man din may bisita, sir. Wala man. Wala na sila kabataan, sir. Wala man. Mga pila pa lang sila yan kabulan, sir. Dua kabulan. Amo lang nagasayang na parentahan nga balay. Actually, action bray, may isa pag hindi ka balay nga empty man, nga nahimo man rentahan bala. Amo lang na to. Okay, so kay basi may idea siya kung kumusta tong sitwasyon sang duwa pila-pilas to basi naka-check si sir, nakalantaw siya. Wala. Wagid ka maghambal pa man sila sir, gahambal pa man. Ginanalo sila kagina sa papagawa din na padala sa ospital, nagalakat pa man sila, ginauribay, o kung na ginakwat na sila, sir. Kami ginakwat na sila. Sino naghakwat din sila, sir? Mga standby man di sa mo na. May nakakadto na da nga barangay officials, ba purok officials da? Man. May ara sino naman. nagkadto din, sir? Kung mga babae man sa nakadto din.
Kaina. Kaina, yes, sir, sa matabo din ka. Saan nabatian mo mga lupok din ka, sir? Ito din sa lagyan. Paninlo. Di paninlo, sana, sir? Ang among kanan. Di pagkabati niyo sang lupok, naglili ka din sa ila balag. Wala na yung palayo. Ang ikulbangon yan. Pero nakita niyo pagpalagyo sang suspect. Wala man. Naman. Sige. Yes, action drive. Sige, Sir, salamat ano din. nga sir? Edward Canlas. Edward Canlas. Yes. Ang action drive ang tag-iya di sang ginarentahan. Kung makita mo na sa video. Believe ko kay Sir Edward Canlas action action hands kay maparinta ka lang way mo gina-check kung may inog bayad nila kay waman trabaho, no? Okay. Pod man sila kuno tambal action drive. Kung makita mo sa aton video. Ang mga ding alagyan action drive. Amo lang exit nga way sang aton asang suspect, I mean, action drive, sa nagluntad nga insidente, sila naman nga aga. So why the subong pulis na? Why na? Kung action drive, nag-pull out na sila actually sa area. Pagkita matamat naman kabalo naman kita action drive no, medyo ikit-ikit diring area. Action Eden, ma-commercial ko Action Eden basi balikan ta kadugay-dugay basi maka-check ta di sa hospital kumusta tong situation sang duha bala Action Eden ha? Yes, Action Drive. Sige, balik ko dugay-dugay Action Eden para at least makompleto tani this morning. Yes, Action Drive, gikan diri sa Purok Sigay Barangay 2, Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Ama nang mention ko bla kay na nga dapat si barangay official sang Barangay 2 striktohon na ang inyong lugar dira, no? Himo sila tikang action hands nga isa lang entrance or duha entrance, exit dira. Kilalahon ang nagasinulod, ginano na sila. Imagine mo na, tagiya mismo sang narintahan nga balay, do di klala kung sinong renter niya. Action Hotline. Ti, ano na nga sitwasyon man, no? Kaga, way man kuno obra, ti kay buot, kay Sir Canlas, kay bato niya lang ganing nga wala inong bayad. Action Hotline. Kung ikaw tagiya sa balay, una nga ng taon mo, anong trabaho mo? Di ba, no? Kung may garanta sa imo, anong source of income mo may ibayad ka rin sa akon nga puluyan? Ano mo na, bla, no? Action Hotline. Sir, okay lang. Kiti, 500 pesos. What is 500 pesos? May dubulo brato man lang. Action Hotline. Sige, balikan ko karon patrol. Check konta ng sitwasyon sang duha. Ari subong sa hospital. Diri kumusta? Disla kay do anom to ko na klupok. To lumumpat ang laki sa bintana. Ang bayi na bilin. Anong sitwasyon sa to? Action Hotline. Standby lang ka ba na mga action. Balikan ta sa action and then dugay-dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog nga ngay sa anong kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalangan malasig pero sigurado aksyon nga may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon
ng ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Good morning kay Castel Castilla dira sa may Christina Homes La Carlota. Si Madam Evelyn Dugadu Gaho Holgin Catalogo naga-monitor man sa Mansilingan. Ligay Villares Achivar naga-monitor man ang si Bimbim Kyle Lucy Ramon Achivar sang Talok. Sige. Check tabi gamay patrol, ara na siya sa linya. Action Eden, kumusta? Action na, Bray, bago lang kita naghalin, no, sa bayan man sa Corazon Locsin. Na istorya, Bray, ang gwardya bala, nga dirigid sa emergency room. Kag, actually, ano taman yan, ng listener taman, kaya naghambal siya, action, Bray, nga DOA, gid ang lalaki. Diri sa hospital, samtang yung dala sa private hospital, action, Bray, ining babayi, pero wala na sila idea kundi in action by. Pero as to that, action by, ipa-confirm tagidya sa kapulisan ang medical status ng action by. Sa duha ka mga biktima, actually pabalik man kita subong sa police station 2 para mangusisa pag action by. Kaya sila mismo man magkahambal kung maka-update kung ano ni action by medical status. Pero initially, maghambal ka gin sa ilo sa private hospital, meaning medyo dalom-dalom man igo action Eden yes, action by. Kaya hambal to gani isang iban to kaina nga mga kaingon nila, doon nakita ni action by likod ng igo sang babayi mo. Wait, hindi siya kapalagyo mo, no? Yes, action by, wala. Yes, ikit pa to da ng area, kabudlay, get action by para sa ila. Naka-mention ka kayo na naglumpat sa bintana, halin sa second floor, action Eden? Yes, action by, naglumpat na sila, tikataas daan. Mga 7 to 10 feet siguro, action by. Taas na. Taas, yes, get action by. Kag, apo to, may 5 pa ka basiyo sang kalibre 45 ang na-recover action. Sulod sila most probably short range lang ito action by ang pagtiro sa ila. Ati close range. Kuha ginsulod gurong gahililigda ni sila pinangluthang da sila. Ay sus ko. Yes, action katulog pa ni action by dati wala ka pangaman Yes, sige action Eden. Thank you Ged. Action by balita halin sa patrol ang ka-action niya action Ida Naboso. Una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Did on arrival gid ang lalaki Puwerte no ang bayi ar sa private hospital gin transfer man.
Ay nga sitwasyon. Ay, sus ko. Sige, bayan taning polis, paano mag-investigar? Anong sitwasyon? Anong tikang himuon sa opisyales sa Barangay 2? Anong tikang himuon sa aton sining nga police station number 2 dira sa Barangay 2? Basi may ara ka mo espesyal nga himuon da para mauntat taning pagpangluthang da? Oo, Bacolod City Police Officer, ma'am, anong pwede nga mahimo tada sa Barangay 2? Dapat may ara na da sa mga pagkilala sa mga tao na nagarinta dira, sino mga tao na nagagwa kag sulod. Kung hindi kuro taga dira, i-check waan ngalan. Daw mo na guru himuon for the meantime, guru action ni Henry, ano? Kung taga dira malang mismo ganyan kilala na, no need na nga maglista ka sa ngalan mo diri. For strictly lang gid nga himuon ta, pero kung bag-ong nawong mo dao, sulat ka da ngalan mo, mano ka di. Sir, guru gamay nga loro rikisa gamiton ta mga barangay tanod ta da. Para masolusyonan taning pagpangluthang dira mismo sa sulod mismo sang area sang Barangay 2. San pa na matapos da? Sige ho. Sige, sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Way na kita sang igo pang oras karon sa gabi maghilibati ta sa action firing line. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini naman sa Action Brian, more than nagapasalamat gid, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Action Radio. This new sponsorship is brought to you. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon